nga pagigugma. Iya sa aton ginpakita, pagi sa pagsakripisyo, sang iya nga kaugalingon. Itugyan ta ang mga mangga, nayara sa aton puluyan, para sa kahimayaan. Sang Diyos diri sa kalibutan, labing makatilingala, ng Diyos sa akon magpuyo. Kay siya ang akon manugtugan, kay iya ko maulipon. Kita unta ang mag-alaga, singimpit sa Santa Iglesia, pagi sa pagigugma, tagsa aton pagkabalakan, patunon naton ang Ginoo, na may himpit gid nga pagtuo, kaya nga aton nga kaluwasan, mangkon pagi sa iya. Labing makatilingala, ng Diyos sa akon magpuyo. Kay siya ang akon manugtugan, kay iya ko maulipon. Sa Diyos nagaling ang gugma, kay siya ang aton manugtugan. Kung sino ang nagahigugma, ang Diyos nagapuyo sa iya. Kung nagatuo ka sa iya, na siya gid ang kamaturan, agahatagan ka sang grasya, sa pagpuyo pod sa iya. Labing makatilingala, ng Diyos sa akon magpuyo. Kay siya ang akon manugtugan, kay iya ko maulipon. Si Kristo ang nagapapagsik, sang tagsa katagi puso, iniiya ginapabuhi, kag iya nga ginapaputli, ang aton handom kag paglaom. Sing masunson ginapaligon, kag ang aton kahimtangan, sang Diyos hindi pagpabayaan. Labing makatilingala, ng Diyos sa akon magpuyo. Kay siya ang akong narugtugan, kay iya akong maulipon. Ang
kabugwason sang Ginoo. Akon gid nga nahimutaran, samtang ako nagapakadto padulong sa iyang templo. Dako ang akon nga kasalya sa pag-abi-abi sa iya. Nabinagit sa pagtaliwan, nayari siya sa akong dugang. Labing makatilingala ng Diyos sa akong magpuyo. Kay siya ang akong nalugtugan, kagiya ako nga ulipon. Labing makatilingala ng Diyos sa akong magpuyo. Kay siya ang akong nalugtugan,